So sa liwat, may gabi naman sa tanan, may gabi naman sa mga nag-view sang ining aton nga Facebook page. Diri sa Tingog sang Kaluwasan Facebook page. So salamat gid no sa sining opportunity nga sa liwat ako makadala naman sang pulong sa sining gabi nga pulong nga nagikan sa aton nga Ginoo. Ang pulong nga kabay makahatag naman sa aton sang reminder, sang paglaom, kag makuhaan naton sang lesson sa aton nga pagkabuhi sa matagadlaw nga tanan. So before sina, basahon nato ng aton nga verse nga pamalandungan sa sining nga gabi ginkuha sa unang Pedro kapitulo 1 bersikulo 17 nga nagasiling. Ang Dios wala sing may ginapasulabi. Nagahukom siya sa tanan nga tawo suno sa ila binuhatan. Gani kung ginatawag ninyo siya nga amay, kung nagapangamuyo kamo sa iya, tahuro ninyo siya samtang diri pa kamo nagadayon sa kalibutan. So muna siya nga aton nga verse no nga pamalandungan sa sining nga gabi. Pero before sina mga muyoan na kita, mga kita sang guidance nga nagikan sa aton nga Ginoo, mga kita sang kaalam sa iya. Agod nga ma-share naton ang kaundan kakuno bala ang buot nga ipahangop sang ini nga pulong para sa aton tanan. So let's pray. Father in heaven, Lord, salamat naman Ginoo sa sining opportunity kag sa sining time nga ako sa liwat maka-share naman sa ini nga pulong. Salamat man Ginoo sa imong pag-ubay sa akon nga pakadto diri. Kag kabay Ginoo nga tagaan mo ko Ginoo sa liwat sang kaalam kag paghangop sa sining nga pulong nga ma-share ko ini Ginoo sa mga nagapamati kag sa nagaview sa sining live sa sining nga Facebook page sang Tingog sang Kaluwasan Ginoo. Ikaw na Lord ang maalam sa amon, ikaw naman Ginoo maalam sa mga hilikoton pa namon sa sining gabi Ginoo. Ang tanan ini Ginoo, ginabalik ko sa iyong mga may dako ang kadayawan kag pagpasalamat. Pagi sa imo anak nga si Jesus nga amon Ginoo. Amen. So sining time sa liwat basahon ko nga aton nga verse nga gin pamalandungan nga ginkuha sa ginapamanandungan rather no nga ginkuha naton sa unang Pedro kapitulo 1 bersikulo 17 nga nagasiling. Ang Dios wala sing may ginapasulabi, nagahukom siya sa tanan nga tawo suno sa ila binuhatan. Gani kung ginatawag ninyo siya nga amay, kung nagapangamuyo kamo sa iya, tahuro ninyo siya samtang diri pa kamo nagadayon sa kalibutan. So, ang aton ni siya nga verse, no, naghatag naman sa itong sa reminder, sa liwat nga ang aton Ginoo, wala sing may ginapasalabi. Ilabi na gid kon siya na ang maghukom sa mga tao. Bisan pa nga bisan pa kita nga nga pa sining kalibutan, hindi kita makaluwas sa paghukom sa aton Ginoo. Bisan pa gani ang mga nagtaliwan na sa gihapon, mag-atubang sa gihapon sa paghukom sa aton Ginoo sa husto nga panahon. So, paano bala kita magtahod sa aton Ginoong Dios? Ang pagtahod naton sa iya, paagi sa pagsunod naton sang iya kabubuton, sa pagtuman sang iya mga kasuguan. So, ano bala ang gusto sang Ginoo para sa aton no bilang iya kita mga kaanakan aton nga himuon. Gusto niya kita nga bilang kita pagtawad sa iya no amala kita na dapat magtuman kita sang iya nga kabubuton sa aton. Gusto niya di bala gusto niya bilang katawhan kag kaanakan niya, gusto niya nga i-share naton ang iya nga pulong. Gusto niya nga ipalambot naton sa mga katawhan nga wala pala kay balo ang iya nga pulong, ilamiligid ang pulong sang kaluwasan nga iya nga gusto ipalambot sa mga tao nga ilabinagid sa mga bisan nga nakahibalo na sila pero may mga tao gid nga sa gihapon nagakalipat sila nga kung gali sila kung magbalik sila sa aton Ginoo makabaton sila sang kaluwasan. Kaya may mga tao nga nagarelay na sa mga panahon sa kalibutan, nagatalikod na sila sa aton Ginoo, mas
prefer pa nila nga magsunod sa iya sang kalibutan kaysa sa magsunod sa aton Ginoo. So paano bala naton napapakita ang pagtao sa aton Ginoo? Di bala ang pagtuman sang iya nga will para sa aton. So ang will sa aton Ginoo sa aton ang mga mag-serve kita sa iya bilang iya mga kaanakan. Ma-serve kita sa iya sa pag-share sang iya mga pulong. Kung kita nakaibalo na sang pulong sa nanungod sa kaluwasan, nga ang pagnuso sang sala, ang pagbato naton kay Kristo bilang aton manuluwas, kag ang pag-angkon sang personal nga relasyon sa iya. Amoy na isa sa mga gusto niya nga ipahimo para sa aton. Galing kay miaragin sa aton nga mas naramian pa nga mawili sa kalibutan. Kumaga dasig bala mahaylo, labi na gid kang kalibutan nagapakita sang mga bagay-bagay nga makalingaw sa tao, nga malipat ng tao nga may Dios pagali ang kalibutan. So muna ang nagkakasubo ginang Ginoo kung hindi ito magsunod sa iya, labi na gid kun kita nagarelay pa sa kalibutan. So sa pagtuman man naton sa iya nga sa iya mga kasuguan. So dapat talikdan nato ng mga sala. Kung aton nga mga naandan, dapat aton na siya nga talikdan. Ilabi na gid ang aton nga mga gindakan, ang gusto sa aton Ginoo nga siya lang aton Dios nga aton tuhan. Kag sa panahon sang inugpahuway, bisan mag-spend na lang kita sang inoras para nga magpamati sa iya pulong kag pagkikistorya sa iya. Galing may aragin sa aton nga hindi ta na mahimo tungod sa kasakuon, di ba? Tungod kay kita busy sa aton sa tagsa ka mga ginahimo. So kakalipat kita nga amo na galing naton dapat nga himuon, nga dapat samtang dili pa kita sa kalibutan, himuon naton nina para sa ikahamuot sa aton Ginoo. So paano tayo pakita ang pagtahod sa Ginoo kung wala ta na ginahimo? Grabe na gid ang sa pag spend ta sang time sa lawas sang inog pahuway, bisan 2 hours, 3 hours lang, or bisan 1 hour na lang gani, or bisan 30 minutes na lang gani, nga makabati kita sang iya nga pulong, nga maka-meditate kita sa iya, maka-istorya kita sa iya. So muna gira pangayo sang Ginoo sa aton nga dapat nga imuon. Kaso lang may aragid sa aton nga marason tabi kasi nga busy sa pagpangita sa aton nga mga panginanglan sa matag adlaw, pero hindi gid dapat himuon tagali iya nga dapat tagaantigid sang time per men Ginoo sa pagdaya ko sa iya, sa pag-worship naton sa iya, sa pagpasalamat kinabinigid sa mga bagay-bagay, sa mga blessings nga nagalaabot sa aton. Kay di ba sa Book of Psalms ginhambal dira sa Psalms chapter 50 verse 14, naghambal din ang Ginoo nga ang ihalad ninyo sa akon nga labing mataas nga Dios, amo ang pagpasalamat kag tumanan ninyo ang inyo mga promesa sa akon. So kung kita may mga promise sa Ginoo, for example, may natabo sa kabuhay nato na balang masiling ta nga Lord, kung mag-amo na ning kabuhi ko, masunod ko sa imo. Kung kaysa ginahatag na sa Ginoo sa aton, pero mayara sa aton nga nagtalikod sa gihapon sa Ginoo, nga mas umaga malipatan ta na walang promise sa Ginoo, nabinigid sa pagpangalagad. For example, nagkamasakitan tapos mga muyo ta nga Lord, mag-ayo lang ko, mga lagad na ko sa imo. Pero sa gihapon, meron sa aton nga nagakalipat, nga kung mag-ayo na kita, malipat ta nga aton promise sa Ginoo, galing nga mag-serve ta sa iya. So, ginakasubo mo lang sa Ginoo sa aton. Hindi man na siya nanamihan sina. Kay ang balagan niya, dapat tumanon ang promise sa iya. Maliban sa paghalad sa magpasalamat aton sa iya, dapat tumanon ta kung naton ginhambal sa iya. Kay ang aton Ginoo gani nagatuman sa iya nga mga promise para sa aton. Kung kita lang magpangalagad sa aton Ginoo, kung kita lang magsunod sa iya kabubuton, magtuman sa iya mga kasuguan, maangkunta ang promise nga ginhatag man niya sa aton. Ano nga mga promise sa aton? Ang kabuhi nga walang katapusan. Ilabi na gid kung kita naging luso sa aton mga sala, ginbaton ta si Kristo bilang aton Dios sa aton maluluwas, kag kita nag-angkon sang personal nga relasyon sa aton Ginoo. Ang promise ng Ginoo sa aton ang mga tagaan niya kita sang everlasting life, everlasting joy, everlasting peace. Kag ang
mga pagbakamaayon niya, mabato na naton kung himuon naton ni tanan tuhoy sa iya. Ang himuon tani bala nga wala sang pagpangduha-duha, na balang masining ka bala nga ay himuon ko ni kay nang katungdana. Ano ko lang, nang dapat ko lang nga obrahon, hindi gali dapat himuon ta man ni tanan tungod sa aton nga gugma sa aton Ginoo. Kaya nga aton Ginoo gani naghimo sang promise niya sa aton, tungod kay kita mga katawhan niya, palangga man niya kita. Hindi siya gusto nga kita malaglag. Amo na gusto sa aton Ginoo nga dapat manambala kita sa iya. Labi na gid subong end times na, damo na subong sang nagkakalatabo nga hindi mo na maintindihan. Kag pasalamat kita nga makabati kita sang pulong sang Ginoo kay may lugar na subong sa part sang Amerika kung wala ko lang sala. Do may dito nga eskwelahan nga ginband na nila ang mga Christian teachers. Hindi na sila gusto nga may magpanudlo tungod sa tuhoy sa Biblia. Hindi sila gusto nga magbaton sa mga teachers nga nagatudlo parte sa Bible. Tungod kay gusto nila laino nila. So masubo kung ikaw makakabati sin kasi kung nakabati sa to ganin sining ko hala kasubo kay matamat na nga agwa na nga may mga lugar na nga hindi na sila gusto magbaton sang yasang Ginoo. Ginamatamat na nilang ipaband ang Bible. May mga church na nga nagasira kaya hindi na sila gusto nga magpamati sang pulong nga nagikan sa Ginoo. Nga kung ang pulong sa Ginoo, yan naghahatag niya sa aton niya sang kabakod, naghahatag sa aton sang kusog, sang matakadlaw nga tanan. Amo na siyang pulong nga kumbaga may mga promises ang Ginoo sa aton nga wala gid niya na ginabali. Ang tao lang ganyan nagaka-fail sa promise sa Ginoo, pero ang Ginoo ya wala. Tungod sa iya nga pagpalangga sa aton. Kag ang aton nga Ginoo, matuod na siya nga wala siya sa may pinasalabi. Ila may nagid kon siya maghukom sa mga tao. Kay bisan pagani si Apostle Peter naghambal sa Binuhatan chapter 10 verse 34 to 35 naghambal niya siya nga gani naghambal si Pedro. Karon naliarisar ko nga matuod gid man nga wala pinilian ang Dios. Ginabato niya ang tao sa bisan diin nga nasyon kung nagakahadlok ini sa Dios kag husto ang iya ginahimo. So kanami gali kay kung ang isa ka tawo gali nga may kahadlok sa Ginoo kag husto ang iya ginahimo. Bisan pa kita ka makasasala ginabaton kita sa Ginoo. Amo na ang aton nga ginahimo sang kalibutan. Sa kalibutan ini sa kita buhi pa ginalantaw ni sa aton nga Ginoo. Amo na nga naghatag pa siya sa aton sang time nga kung pwede lang maginusul pa kita sa aton nga mga sala samtang kita ari pa sa sininya kalibutan. Kay kung maghukom ang aton Ginoo, nagahukom na siya sa mga malaot nga tawo. Kag nang Ginoo makita niya nga kita nagahimo sang matarong para sa iya nga panulok. Maabot ang panahon nga kita dalon niya dito sa iya nga ginharian. Ang mga tao naman nga nagahimo sang kalapasan sa iya panulukan, dito niya naihaboy sa lugar sang sa linaw nga kalayo. So amo na nga samtang kita ari pa sa kalibutan, hindi kita dapat magkataka sa pagtuon sang pulong sang Ginoo. Hindi kita dapat magkataka sa pagpamati sang mga pulong kung may nagapanudlo nga basta Bible lang gid nga mga nga mga pagpanudlo. Dapat hindi kita magkataka ka makakabatyag sang kapoy kung kita nagapamati. Kay ang pulong sa Ginoo naghatag ini asang kabakod sa aton. Bisan pa sa aton nga mga kabudlayan ni ginaagyan. Bisan pa sa mga pagtilaw sa kabuhi naton kung sandigan ta lang ang pulong sa Ginoo. Sigurado gid nga maangkon ta gid ang katawhayan sa kabuhi naton. So amo na siya ang mga promises nga ginhatag sang Ginoo sa aton. Kung kita nagasunod lang sa iya bilang iya mga kaanakan, kung kita nagatuman sa iya mga kabubuton, kag kung kita wala sang kataka sa paghimo sa aton nga mga katungdanan bilang iya mga kaanakan. Ano balay na amo ang pagsukid sang iya mayong balita. Kay kung ang mayong balita nga ginhambal sang Ginoo sa aton nga naton na ibaluan, kung taguon tagaliin na sa labto naton na sa Ginoo,
Kay kung ikaw nga tawo, kita, nga may nahibalaan na tuhoy sa kaluwasan, kag wala tagin share no, tungod kay mahuya kita, inayasok to na sa Ginoo sa aton sa umaabot. So, muna dapat hindi kita magkahuya ka magkataka sa pagsugid sa pulong sa Ginoo. Kag pasalamat pa kita no, nga kita sa subong makabati pa sa pulong sa Ginoo. Kag kung kita may ginahimo nga sala, dapat ato na siya nga talikdan. Dapat sundon ta ang iyasang kabubutuan sang Ginoo. Kay ang Ginoo ya hindi gina iya hindi gina siya magano sa paghukom sa aton. Grabe kung makita niya nga ang iya katawhan arak na sa pagpakasala. Galing kiti ang sa subong bingi panahon kung mag-serve ka sa Ginoo. Siyempre makaangkon ka sang kapudlayan, makaangkon ka sang makapaslawan sa kabuhi nimo. So, dira ginatisingan kita kung din kita asta. Kung bala makayatan ang ato bangon o kung hindi. So, paano tala siya matubang? Mahimo tanatanan kung kita mag-surrender lang sa aton nga Ginoo. Kung kita kung kita lang ginakos naton no ang aton nga Ginoo, ginano ta siya ng kapasakop ta sa iya. Dira ta na mabatyagan nga bisan ano pang mga trials nga nagabot sa aton, mabatyagan tang kabakod nga ginhatag sang pulong sang Ginoo sa aton. Kag kita bilang mga kanakan sang aton nga Ginoo, mas fair kita sa kung ano man nga silot nga ihatag sang Ginoo sa mga malaot nga mga tao. Kaya ang Ginoo na siling na nagahukom siya sa wala sa may pinasalabi. Ilabi na kung ang mga malaot nga mga tao nagahimo padayon sa kalautan sa iya mga katawhan. No? Kay diri sa Colosas, Kapitulo 3, versikulo 25, ginambal diri nga, ang bisan sino nga nagahimo sang malain, silutan, suno sa iya nahimo nga kalainan. Bisan sino man siya, tungod nga ang Dios wala sing may ginapasulabi. So, bisan sino pagkalikitan no, kung padayon kita ka manghimo sa kalautan sa panulok sa aton Ginoo, hindi kita gali makaluwas sa mga mata sa aton Ginoo, hindi kita makaluwas nga bilakadlaw mabaton tagid ang iyang silot para sa aton. Sa kalibutan tagani may mga judge pagkaniki sa may ginapasalabi pa sila, ilabi na gid kung balaan nila nga daw sa ila, makabinta sa ila. So, muna, ang Ginoo wala sa may ginapasalabi, bisan sino ka man, bisan ano ka man, ano man ang estado mo sa kabuhi, kung hindi mayong yung mga hinimuan, time welcome nga silutan kita tanan sa aton ni Ginoo. Hindi kita makapalagyo sa silot nga yang ginaandam para sa aton. So, muna, ang ini nga verse nag-remind sa aton tanan nga dapat magbalik na kita sa sabak sa aton ni Ginoo. Samtang kita may panahon pa, samtang may oras pa nga ari pa kita sa kalibutan, kag samtang kita buhi pa sa sining nga kalibutan. Tungod kung kita patay na, matubang na kita sa silot nga ikahatag sang Ginoo sa aton. Kag sa aton kamatayon, wala na kita sang time kag sang chance nga makanulusod pa sa aton nga mga sala. Amo na nga masiling kita nga sige kung ano ginaobra ko total nimo kung di mo kun isang tao makita. Pero ang aton Ginoo nakakita sa aton ginaobra. Kag ang aton Ginoo nagakasubo ginaya kung makita niya nga ang iya mga katawhan padayon nga nagahimo sang kalautan. Nagkakasakitan man ang Ginoo sa aton. Amo na nga nagapadala ang aton Ginoo sang mga manag-share sang iya nga mayong balita. Tungod kay gusto sang Ginoo nga ini malapnag sa bugos nga kalibutan. Ano ba lagi nambal niya sa Mark chapter 16 verse 15? Iwali ninyo ang mayong balita sa bugos nga kalibutan. Di ba mo na ginambal niya? So, muna dapat atong himuon. I-share naton ang mayong balita nga luyag nga palambot sa aton Ginoo sa aton. Ano hilang ang balita? Ang balita sang kaluwasan. Nga kung kita gali, magbaton lang sa aton nga Ginoong sa Kristo, bilang aton manluluwas, hinusulat ang aton mga sala, kag mag-angkon kita sang relasyon sa aton nga Ginoo. Mangkunta ang, kumbaga safe kita sa mga kamot sa aton Ginoo.
Kag sigurado gid nga wala sang makaagaw sa iya, sa aton sa iya mga kamot. Kay ang tawo nga nagapasakop sa aton nga Ginoo, ginano na niya, gatipigan na niya. Kag akon kita, hindi na kita makataka sa pag sunod sa iya nga mga luyag nga ipahimo sa aton, kung di na kita makataka sa pag atuman sa iya mga gusto nga ipahimo sa aton bilang iya kaanakan. Sigurado gid nga maangkon ta gid ang kaluwasan nga ginhatag sa aton nga Ginoo sa aton. Amo na nga dapat hindi kita magkataka kag dapat maging happy kita no kung kita naga-share sang pulong sa Ginoo kay at least ma-share naton sa iban kag hindi lang sa aton lang na siya nga sa aton ta lang pinsar nga masinit nga ayo kabalo ko sina kabalo ta tuod pero wa tagin sugid ti ina pa nalabton ta man na sa aton nga Ginoo sa pila ka adlaw kung wala tagin share sa iya. Sa mga katawhan niya, ang aton nga mga nahibalaan bilang iya makaanakan. So, amo na siya no, isa sa aton mga katungdanan nga kagaton nga mga responsibilidad nga isugid ta kitang mga balita. Kag dapat hindi kita magkataka sa pagsugid sina. At tungod kay amo nang gusto sa aton Ginoo, ilabi na gid subong kay kalaot na gisang kalibutan. Kag pasalamat pa kita no sa gihapon nga makabati kita sang pulong pa sa aton nga Ginoo. Kay mabot ang panahon nga ang pulong sa aton Ginoo pagatakpan ini kag tulaon ini sa ibabaw sang kalibutan kibuslan na ini sang tuman ka laot no. Lamang nagit ko magabot ng panahon sang Antikristo. Ang pulong sa aton Ginoo tulaon na ni siya tungod kay iya na ini nga ilisan. Kay hindi siya gusto mo nga may mga katawhan nga mag-upod sa Ginoo. Mas gusto sa aton kaaway nga dalon niya kita sa iya. Amo na nga, hindi lang ang mga nag-share sang pulong sang Ginoo ang nag-share sang mayang balita. Kundi nga, bisa na aton kaaway, nag-ano man na siya, 24/7, nagalibot man na siya, ginalantoy man na kung sino ang pwede niya madala. Hilabi na kung kita, Kristohanon, kita mahuyang, kung makita niya nga hapos niya kita dalon, mahimog na sa paagi, agod nga makuha na kita sa kamot sa aton na Ginoo. So, salamat gid sa sining nga verse nga naging reminder sa aton sa mga gabi no nga dapat gali maghimo kita sang mga bagay sang sundo naton ang gusto sa aton Ginoo kay ina makapahamuot diri na sa iya. Kag tandaan naton nga ang aton nga Ginoo wala sang may ginapasalabi. Basta makita niya nga malaot ng iya katawhan, maabot ang panahon nga hukman gid niya ini, i-spare niya ang mga matarong, dalon niya upod sa iya, kag ang mga katawhan niya nga padayon nga naghimo sang kalautan, sa iya panulukan, itagbo niya dito sa linaw nga kalayo. Tungod kaya mo na ang judgment niya sa aton tanan. So kung kita nga tawo, nag-judge man sa aton nga pareho, kung kita gani, may mga pinilian, pa kita kung mag-judge kita sa aton nga pareho. Kisa gani, wala pa gani ginapmangkot kung tuod na kung hindi, nag-judge ta dayon. Nag-conclude ta tayo. Ang atong Ginuya, wala, ginalantaw yan na kung tuod na kung hindi. Kagang Ginoo, makakita. Bisan sa mga tago, pa nato nga ginahimo, makita na sa aton Ginoo. So, muna, bisan ako, thankful ako sa sininga verse, no, sa akong nga nakita. Pagbasa ko sa sininga verse, nakasinigit ko nga tuod gid man, nga ang Ginoo wala sang may pinasalabi. Amo na siya mo ang gusto niya nga ipalambot sa aton. Kag ang gusto niya nga samtang ari pa kita sa kalibutan, tahuro naton siya. So paano nga pagtahod sa iya? Ang pagsunod sa iya mga kagustuhan, ang pagsunod sa kabubuton sa Ginoo, labi na gid ang pagdayaw naton sa iya, ang pagbalik sang pagpasalamat naton sa iya sa anuman nga mga grasya, sa anuman nga mga bagay, sa anuman nga mga pagpakamaayo ang natag niya sa aton. So, amo naton himuon, labi na gid sa time nga kung kita magsimba, dapat bisan gamay lang nga time, mas spend kita sa Ginoo. Kag dapat permit gid siya nga istoryahon. Kaya amo nang gusto sa Ginoo mo nga ang iya katawhan mangin malapit na sa iya. So, salamat gid no sa sininga time nga na-share ko manini nga verse sa inyo. Kag hopefully, nga ini nga verse, nakuhaan man naton sang pagtulunan nga ang Dios gali, wala sang may ginapasalabi. Hindi kita magsiling nga ang Ginoo ya may ginapasalabi, kundi nga tanan kita,
hukman niya sa pagabot sang panahon kag sa pagabot sang husto nga tiwang. So, before ko mag-end, pangamuyo na kita. Father in heaven, Lord, salamat sa time nga maghatag sa akon Ginoo, kag salamat man nga nabatianan mo ng ini nga pulong, ikaw gali ang Dios nga wala sa mga ginapasalabi. Nga kun ang mga tawo sa ning kaributan, may mga pinasalabi pa, pero ikaw nga amon nga Dios, nga amon amay, wala gid sa mga ginapasalabi. Ilabi na kun ang imo mga katawhan balik sa imo nga tubangan, nagapasakop sa imo, kag kung ng imo katawhan naginluso sang ilang mga sala, kung kami gali maginluso sang amon mga sala, nakibalo kami Ginoo nga ikaw handa ka magpatawad sa amon. Kag ang mga tao nga patayon nga nagahimo sang hindi nakapahamuot sa imo panulukan, maabot ang panahon nga ikaw magahukom sa ila kag sa amon tanan. Salamat Ginoo sa sining nga verse nga minatunoan naman kami kagkabay nga ini nga verse magamit namon ni Ginoo sa amon nga pagkabuhi sa matagadlong nga tanan. Salamat Ginoo, ikaw na Lord ang mahalam sa amon sa mga nabilin pa namon nga ilikuton Ginoo. Salamat gid sa ini nga verse nga imo nga ginpabati sa amon tanan. Kakabay nga nabuksan man ang mga pangunahuna sang imo mga katawhan nga ara pa sa sining nga kalibutan nga kabay sila magbaton man sa imo bugtong anak nga si Kristo nga bilang ila nga personal nga manluluwas kagkabay nga sila man magtalikod man sa ilang sala kag sila makaangkon man sang personal nga relasyon tuhoy sa imong Ginoo. Ikaw na Lord ang maalam sa tanan, kay kung wala ikaw Ginoo, wala kami sa kasarang sini Ginoo. Kining tanan Lord ginabalik ko sa imo nga may dako nga kadayawan nga magpasalamat pagi sa imo anak nga si Jesus nga mon Ginoo. Amen. Madamugit nga salamat Sister Joy sa pulong sang Ginoo sa mga gabi. So madamugit nga salamat sa tanan nga naga live or sa tanan nga naga-view sa tingog sang kaluwasan. So kabay pa nga sa sunod namon nga live para sa gihapon kamo. Padayon gid kita sa pagpamati sa pulong sa Ginoo. So madamong gid nga salamat sa tanan kag mayong gabi sa tanan.